Napatuloy, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga pahulong dinalan, una kita sa mga balita lokal. Siyudad sa Kabankalan naka-record sa pinakamataas na kaso sa COVID-19 sa sulod lamang sa isa kaadlaw. Engineer patay sa aksidente sa siyudad Santa Lisay. Balita National, Dorel nagpahayag pagpaisol sa paghatag sa 13th-month pay nagadepende sa makasugtan sa empleyado kag employers. Senator Villanueva ginbulgar 56% sa nagkalamatay sa COVID-19 sa Pilipinas wala madala sa hospital. Balita International, Africa nagakinahanglan sa 1.2 trilyones dolyares agud makabangon sa epekto sa COVID-19 pandemic. Sa sports balita, Trump gintawag nga hater si LeBron James. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental kag Bugos nga Pilipinas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karong adlaw Domingo, Oktubre 11, 2020. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lang sini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi
hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa... Sa aksyon! Last ay siya at Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita, Sunday edition, detalye sa balita lokal. Naka-record ang syudad sa Cabancalan, Negros Occidental sa pinakamataas nga kaso sa COVID-19 sa sulod sa isa ka adlaw matapos ginpatigan ng mass testing sa relocation site Barangay 9. Sa record sa City Health Office as of October 9, 2020, 26 ang nadugang sa mga positive cases. Kalabanan sa mga nagpositibong residente sa relocation site nga una ginpaidalom sa lockdown sadto Oktubre 1 kag close contact sa mga COVID-19 positive patients. Bangod sini liwat nga ginpanawagan sa lokal nga gobyerno sang syudad sa mga Cabancalanon nga sundon ang ginapatuman nga health protocols kag ipaybalo sa malapit nga barangay health worker ang matudtod nga kondisyon sa ilalawas labi na sa mga ginasuspetsahan nga may virus. Una diri ginpahayag ni Mayor Pedro Zaico nga may pila ka mga residente sang relocation site ang nagbiya sa lugar matapos may baluan nga ini ipaydalom sa lockdown. Sa karon 217 na ang confirmed cases sa syudad, 98 ang naka-recover kag 119 naman ang aktibo nga kaso. Patay ang isa ka engineer matapos sa aksidente nga nagbunggo ang ginamaneho sini nga salakyan sa isa ka wing van sa Hacienda Divine Lopez, Barangay Efegenio Lizares, syudad sang Talisay kahapon sang aga Sabado. Ang biktima ginkilala kay Glenn John Emenzo, 30 anyos, sang Villa Angela, Barangay Villamonte, syudad sang Bacolod. Samtang driver sang wing van ang ginkilala naman kay Junesio Igay Jr., 34 anyos, sang Barangay Bayran, Banwa sang Valle Hermoso, Negros Oriental. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Master Sergeant Eduardo Pachoro, ginamaneho sang biktima nga Toyota Hilux halin sa Bacolod, pakadtukon tani sa syudad sang Silay sa aksidente nga nagbunggo ang salakyan sa nasugata nga truck kag nagbaliskad. Sa amo nga insidente, halos na hawas ang unod kag parte sang salakyan ni Menzo, rason nga naglabog pa ang lawas sini sa dalan. Ang alikasyon ng driver isang wing van, isa tatlong na yakong dalagan kay tungkol nga mga Bacolod sa Maria sa kumpanya sa Bacolod tayo. Niya sir nag-swerve niya sir ang Hilux sa sako, yung pinagbikaw mo sa siya, yung galing kinigo na. Posible sa katatikon sa dalagan niya, pagkabunggo yan, hindi halos mga panampak sa wing van, ikuya pa mo rin sa ulo, tapos talalabog mga roida sa wing van. Kabahin sa pahayag ni Police Master Sergeant Eduardo Pachoro. Ginmando ni Bago City Mayor Nicolas Yulo ang no face mask, no face shield, no entry sa merkado publiko sang syudad. Sa anunsyo sa alkalde sa official Facebook page sang The City Bridge Bago City Newsletter, ginpahayag sini nga hindi pagtugutan nga makasulod sa merkado ang wala sang face mask kag face shield, pati na mga market vendors. Ini ang kabahin sa gihapon sa tikang sang syudad agud malikawan ang paglaptas sa COVID-19. As of October 9, 2020, nga record sa City Health Office, 262 ang confirmed cases sa syudad, 228 ang recoveries, 25 ang active cases, kag 9 ang nagkalamatay. Nagapabili naman bilang COVID-19 free ang Barangay Bagroy kag Ilihan. Nadugangan sang 196 ang bago nga COVID-19 cases sa Western Visayas base sa reports ng Department of Health 6 kahapon nga adlaw Oktubre 10. Pinakamadamo nga kaso on the record sa Negros Occidental nga may 47, Iloilo City nga may 47, Bacolod City nga may 32, Capiz nga may 27 kag Iloilo nga may 26. Sunod sa DOH 6-7 ang dugang nga napatay sa rehiyon. May 112 naman ka mga naka-recover sa COVID-19. Ang Region 6 nga may 3,849 ka mga aktibo nga kaso sa COVID-19, 9,244 ang recoveries kag 323 ang nagkalamatay.
Kag sa katapusan nga balita lokal, lubos ang pagpasalamat ni Executive Assistant kag Market Cluster Head Ernie Pineda sa kooperasyon nga ginpakita sa mga vendor sa 3 kadalagong nga merkado sang syudad angot sa ginpatigayon nga swab testing kahapon nga adlaw Sabado. Suno kay Pineda, kumpiyansa ini sang mataas nga resulta sang surveillance test bisan pa man kay hindi nila malabot ang 2,500 nga kadamoon sa mga vendors nga una nangin target sang syudad. Ginkalipay man sini nga wala maka-impluwensya sa programa sang syudad ang ginhimo nga pagprotesta sang pila ka mga individual nga hindi man lehitimo nga vendors sang 3 ka mga merkado. Suno pa kay Pineda, ginahimo lamang sang syudad ang nagakaigo nga tikang agud sa handom nga mapauntat na ang problema kag halitan nga gintuga sa makatalagam nga COVID-19. Hindi na lang naton pag i-entertain na ron kay kung tanawon tagid man, these are all out of hand dala. Kung nagtalang sila, hindi kami mag-upod sang ilabanas nga magtatalang sa pariyo nila. This is all about... Kabahin sang pahayag ni Executive Assistant Ernie Pineda. Lasay Stress Action Radio Philippine Standard Time sa mga balita nasyonal. Dole nagpahayag pagpaisol sa paghatag sang 13th month pay magadepende sa makasugdan sang empleyado kag employers. Senator Villanueva ginbolgar 56% sa nagkalamatay sa COVID-19 sa Pilipinas wala madala sa hospital para sa pagbulong. Detalye sa balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Good morning mga ka-aksyon! Happy Sunday! So, kamusta kamo dira? I hope nga okay gid ang tanan, no? Dali lang gid kay tamyawon ta aton mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton subong nga aga. Di na to. Okay, anyway, diri na lang sa akon kay do kabudlay. Good morning kay Miss Heaven Heaven. Mayolanda nga pagpamati kay Torco Jongko, oy sir, Torco Jonks, good morning man. Kay JR Pabalinas Panagiton, good morning. Beautiful Dorel, watching from Iroreco. You look is pretty. I like your hair. God bless you all. Thank you. Kaya Zaina de la Cruz, mayong aga from LA. Hello, Pang and Mang, Johnny and Feby de la Cruz. Kaya Nonoy, Nonoye, friend Salanap, good morning ka-aksyon, God bless Pilipinas. Monitor lang kami Taiwan from Bulwangan, Hinubaan. Yes. Kaya Ma-Earl, good morning man. Kay tira ko to. Nick P. Alit III, Luming Kayo, Aksyon Dorel. Thank you. Kay Lovemen or Lovemen, Aksyon Dorel, Tamyaw lang Family Lopez. Sa Hacienda Carmen, Granada. Good morning, Family Lopez. Kay Zushi T. Ronald Jr. Pa-shoutout po, ma'am. Pa-shoutout po from Manila. Stay safe tayo lahat. God bless Negros Nanon. Yes, thank you. Kay Sita Aquino. Good morning, Aksyon Dorel. Dali lang kay Galag. Good morning, Aksyon Dorel. Good morning, Sum Aganon, especially Family Aquino. Watching from Saudi. From Sherilyn, thank you so much. You're welcome, ma'am. Kaya Lani Mitokwa. Good morning, happy Sunday to all. Sa akong titahan, Gyatcho Peruelo, ara man nagaupod. Good morning, titahan. Kay Tita Gamay. Yes, Tita Gamay, good morning. Kamusta ka, Tita Gamay? I hope, okay, good. Of course, okay, good si Tita Gamay. Maintain ang beauty. Yes. Kay Nick Pialit, ginagreet niya lang si Boss Tyson, kag Marton. Morning. Morning man. Sa kay CJ Legaspi, good morning CJ. Francine Del Castillo, good morning. Kay Enzo Martinez, good morning Enzo. Sir. Coach Mike Aven, good morning. May lang nga pagpamati da coach. Do always kay Dara subong coach ha. Thank you. Kay Abril Bibal Eusebio. Good morning, Aksyon Radio from Don Salvador Benedicto Negros Occidental. Yes. Kay Rodel Longno. Good morning, Ma'am Dorel. God bless you. God bless you, man, sir. Kay, sino pa? Kay Andreo Welar. Good morning, Aksyon Radio, and to all people Negros Island.
God bless to all and stay safe. Kay Labayan Eduardo Jr., good morning, Aksyon Radio Bacolod. Ask lang ko ano mga need ko magbiyahe pa Iloilo. Ara lang sa Facebook namon sir, i-check lang da sir ha. Ang kagin post man da namon kung anong mga kinahanglan. Okay? Kaya wala pa ko kabasa sang bilog nga executive order sang Iloilo kag Bacolod. Okay, sige. Sige, standby mga ka-aksyon for Balita National. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Last size, 18 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa mga balita national. Diyan pahayag sang dole nga ang pagpaisol sa paghatag sang 13th month pay ang depende sa pakasugtan kung makasugtan sa employers kag employees pagi sa dialogo. Suro kay Labor Secretary Silvestre Bello III nga klaro ang dole nga dapat bayaran ng empleyado sa adlaw o kung antes ang December 25. Base sa Presidential Decree No. 851, ang mga employers sa private sector ang dapat magbayad sang 13th month pay sa mga empleyado not later than December 24 sa kada tuig. Sadtong Biyernes, ginpahayag ni Bello ang posibilidad nga pagtugot sa mga distressed companies ngay defer ang paghatag sa mga benepisyo. Suno kay Bello, ang dole ang magapatigayon sa dialogo upod ang labor groups, employers group kag DTI para may baluan ang mga kumpanya nga makabig nga distress para malakip sa exemption. Ginbolgar naman ni Senator Joel Villanueva nga 56% sa mga nagkalamatay sa COVID-19 tubtub Oktubre 5 ang wala gindala sa hospital agod mabuligan sa pagpagiaway sa virus. Sa damlaglang hearing sa Senado, ginpahayag ni Villanueva nga base sa records ng DOH, 3,239 sa 5,840 nga napatay sa COVID-19 ang wala nadala sa hospital. Sunod kay Villanueva, ang nasambit nga datos ang mas mataas sa 48% nga records itong bulan sa Agosto. Kung sa diin kin-question niya na sadto si DOH Secretary Francisco Duque III. Dugang pa ni Villanueva, makabalaka ang datos bangod 54% ng COVID-19 dedicated ICU bed ang bakante pero madamo sa gihapon ang wala ginpabulong sa mga hospital. Sa piyak nga bahin, ginpahayag naman ni Duque nga isa sa rason ang posible nga wala gilayon nagpa-hospital ang mga positibo sa virus. Sa karon nagdangat na sa 6,152 ang death toll sa Pilipinas. Nagapanumdum naman ang DOH sa mga ginikanan nga pabakunahan ng ilang mga kabataan kasunod nga posible may matabo nga outbreak sang tipdas sa 2021. Diri kasunod nga manubo ang kalamuon sa mga bata nga nabakunahan kontra sa mga balatian. Sa laging handa press briefing, nagpaandam si Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga posible may komplikasyon nga matuga ang tipdas kag posible magresulta sa kamatayon. Sunod sa DOH, dako ang epekto sang pandemya labi na nga nahadlok ang mga ginikanan sa pagkadto sa mga health facility para pabakunahan ang ilang kabataan. Sa datos ng DOH, 2.4 milyones ka mga bata ang makabig nga vulnerable nga makaangkon sang tipdas. Target sang DOH nga magpatigan sang supplemental immunization para sa mga kabataan nga wala pa nabakunahan sang measles, mumps kag rubella vaccine nga kinahanglan para malikawan ang tipdas. Sa maabot nga October 26, mag-aumpisa na ang amo nga programa.
Nanawagan si House Speaker Alan Peter Cayetano sa mga kongresista nga ipaiway ang politika kag tugutan nga mapasar ang 2021 proposed national budget sa special session sa Kongreso. Sa Facebook Live video, nagpasiguro si Cayetano nga ang 4 ka adlaw nga special session mangin fruitful. Nagpasiguro si Cayetano nga tutukan sa iya grupo ang national budget. Makita sa Facebook Live video ni Cayetano nga nagapatigayan sila sa caucus upod ang pila ka mga miyembro sa Kongreso. Una na ginanunsyo sa Malacanang nga nanawagan si Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso sa special session para malikawan nga madelay ang pagpasa sa 2021 national budget. Ang special session ang gintanana sa Oktubre 13 tubtub 16. Kag sa katapusan nga balita national, nagalaon naman ang Malacanang nga mapirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte bilang layi ang ginaduso nga 4.506 trilyones pesos nga 2021 national budget antes magtakop ang 2020. Kasunod nga ginsertipikahan ini sang Chief Executive nga urgent. Ini sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque. Sunod kay Roque, nalakip sa mga pondo ang holistic COVID-19 response ng gobyerno kag ang bayanihan 1 kag 2 nga band-aid solutions lamang. Sa itong Biyernes, nanawagan si Duterte sa special session sa Kongreso agud masiguro nga mapasar ang 2021 budget sa insakto nga tion. Ang special session ang gintalana sa Oktubre 13 tubtub 16. Base sa Section 15 sang Article 6 sang 1987 Constitution, ang presidente ang pwede makapatawag sa special session sa anuman nga tinion. Last 6:23 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalya sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Ayos na ang rayuma ko. Okay, good morning liwat mga ka-aksyon. So sa mga ka-aksyon naton nga bago lang naka-join sa Facebook Live, good morning gid. Di na ko to kaginaman kay okay. Kay kay Labayen, kay Lamayo Delphine Holigin, Family Lamayo sa Araw Vista Alegre, Madeline Amelia, Aschia, Gray, Julius Justin, good morning sa inyo. Kay January Batelier, Pakitamyaw, tanan nga taga Kagay, Kamindangan, Sipala City, watching live from Sipala City. Kag Family Batelier, Pabiliar, always gid kami naga-monitor. Happy Sunday. Thank you. Kay Sir Michael Tambasen, good morning sir, blessed Sunday. Kay Rosel John Montebon, good morning man. And kay Miss May Pabalinas Navales, good morning man Miss May. Kag okay. Kay Maria Luz Grijaldo Macunat, good morning ma'am. Kay Emma Tubesa Aquino, watching from Binalbaga naman si ma'am. Kay Maria Victoria Lubaton, good morning ma'am Dorel. Rosie Gain Boko, good morning action ma'am Dorel from Talisay City. Kay Sheila Alagos, mayong aga. Veronica Echauz, good morning man ma'am, may landa nga pagpamati. Kay Liugenia Torka, ano ni magbasa man? Torkal. Ma'am, pwede ka ask kung may biyahe ng Toro sa Tampi going to Cebu? Wala po ko idea, ma'am. Kung di ng Toro dampe man. Let's see lang ha. Check naton sa mga sa mga nagabiyahe sa mga shipping lines. I-check ta later. Sa Facebook naman may mga details man kami da, ma'am. Okay, kay Malu Flores, good morning. Kay Cory Vidaja sa may Kuwait, good morning ma'am. Jeril Merande Galudo, good morning man. Kay Marilo Travilla Catinoy, good morning ma'am. Kay Sally D'Souza, yes, blessed Sunday, keep safe and beautiful. Thank you ma'am, may landa nga pagpamati. Okay, so sige mga ka-aksyon. Keep safe gid kita ha. In fairness, kadasig sa nga time, October 11 na. Dugay-dugay. October 12 na eh. Joke, boss. Anyway, mga ka-aksyon, 75 days na lang yun, no, before ang Christmas. Kaga,
82 days before ang year 2021. Kabasi 2020 akong mahambal balaw. Yes, 75 days before Christmas and 82 days before ang year 2021. Yes. Kaya kabay pa sa maabot nga 2021, sugataon tang tuig nga COVID-19 free na kita mga ka-aksyon. Let's pray for that para happy ang tanan. Kay Cecil Batindaan, happy Sunday ma'am. Kay Jennery Batilier, nagpa-color kagali buhok. Oo, kay daw kalain nagid. Yes, sige. Thank you. Standby for Balita International kag Sports. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala Aksyon Balita Sunday Edition. Last 6:28 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Nagakinahanglan sa ang kabilogan nga 1.2 trilyones dolyares sa kon katumbas nga 58 trilyones pesos sa Africa agud makabawi sa epekto sa coronavirus disease 2019 pandemic sa ila ekonomiya kag health costs. Sudo kay International Monetary Fund Chief Kristalina Georgieva, madamo pa kinahanglan himuon sa bugos na kalibutan agud suportahan ang Africa sa ila pag-recover gikan sa krisis. Kuri paanggid sa ibang nga kontinente mas manubo ang kadamuon sa mga kaso sa nagkalamatay sa Africa bangod sa deadly virus. Apang ginpahayag sa World Bank nga yara sa 43 milyones ka mga Africans ang ginakabalak-an nga mas mamigado bangod sa pandemya. Ginbag-o sa economic impacts ng health crisis ang trend sa mabaskog nga pagtinad sa Africa bangod sa mga nadulaan sa trabaho kag nabuhinan sa 12% ang family income. Sa pinakauling nga datos, yara sa 1.5 milyones ang confirmed coronavirus cases sa Africa, kag yara sa kapin 37,000 ka mga tao ang nagkalamatay. Kag sa sports balita, ginpandaman ni US President Donald Trump si Los Angeles Lakers star LeBron James. Gintawag sila nga isa ka nasty hater ang NBA superstar. Madugay naman nga wala makalantaw sa mga hampang sa NBA bango nagapasilabot na sila sa politika. Pagklaro pa sila nga hindi siya interesado nga makilala personal ang NBA star. Ginakusahan pa sa US President si James nga spokesperson sa Democratic Party. Padumduman nga makapila ka beses nga nagpagwa sang pahayag si James batok sa US President bangod sa nagaluntad nga racial discrimination sa Estados Unidos. Last 6:30 Aksyon Radio Philippines Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Oktubre 11, 2020. Kung wala ko nagsala, birthday subong ni Aksyon John. Happy birthday, Aksyon John Diaz! Sir John. So, may Lechon Festival subong sa Isabela. Kaya totoo siya subong. Sige, makadto lang kami to kay Aksyon John. Happy birthday! Anyway, good morning liwat kay G-Boy Abias, Philip Diezmo, Helen Montano, Karen Fernandez, Vencius Gayares. Pasensya, hindi ko na mabasa inyong ginapang comment mga ka-aksyon ha. Happy Sunday mga ka-aksyon. Ini naman sa Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,